Hugot sang upa, sang higot bala sa upa bala. Hugot pa na siya sa paghigugma sa iban. Na. Mas grabe pa rin kapit ya sa relationship sa iba. Hugot Ay nga kalay. balag ka hugot ko na ina nga gina-monitor. Yeah. Tsaka. Sige. Good morning dira kay Ernie Odasco Lidas, kay Connie Laparan sa Pandanon DSB. Dennis Richard Timor Roma, good morning madra sa imo sa San Enrique. Kay Ma'am Vanessa Mayo, and Dr. Matt Mayo, good morning. Yes, good Atia morning. Kim Iriman, mag agaman. Kay Larry Rico, oy aga pas Larry bugtaw. Paano pa Sa Purok Kablubay, kay kapangapi dira na sa kapihan ni Lani. Ay, good morning sa tanan nga nagapangapi dira, matugnaw nga kagahon, tugnaw sa mong ang kagahon na Aksyon doors, no? Yes, bala nag-ulan actually kagina. Oo, Pero kadali lang. diri lang area. Diri lang, Diri sige lang wala dito to. sa dito sa amon wala daw. Wala. Diri lang Naglabay lang siya actually, Action Boy. Abi ko gani baskog nagidyan naglabay lang gali. Nag-agi lang siya. Ah. Sige. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man and have a blessed Monday. Kag Homa Lumena. Sino ba si Homa Lumena? Danda sa may Gardenville? Muta, hindi ko Gardenville sure siya? kung Sa Gardenville na si Miss Gardenville Homa. na Lumena. Kay Vicente Encarnacion Semiliano, good morning man. Kay Ma'am Luisa Luing Melos. Kay JR Pabalinas Panagiton. Good morning. Mo nag-advance happy birthday man siya ho kay birthday pa nag-advance. Milili Oligo ka JR Pilahio. Okay. Morning. Boy in the Dorel. Good morning. Ati taga Dragid sa Gardenville. Balo ka sa Gardenville, may kuha na ta si Homa Lumena na may tiyanggi na ta siya. Nga kabalo ka, anong ginbakal mo to? Ano ang Balo ko ginbakal? sina kay balo ka naman. Kaya balo ko na niya. Oh. J.M. Malabago, kag kay Ma'am Yvonne Buser, dira sa Germany, nag-send siya 200 stars. Thank you, Gid. Wow, thank you, Miss Yvonne. Sa kay Lester Ray Benitez, 100 stars. Salamat man, Lester. Ginatamyaw niya man. Si Ayesa. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. 641. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 30 akong lasay 5, sa detalye na sang mga balita lokal. Naglambot sa 2.6 bilyones pesos ang ginabulbanta kahalitan sang Bagyo Odette sa siyudad sang Kabankalan. Ini agit presentar nga summary of damage o kung damages sang lokal gobyerno sa siyudad nga napitsahan Enero 12. Binakadako nga kahalitan ang na-record sa infrastructure nga nagdangat sa 912 milyones pesos, agriculture 537.1 milyones pesos, partially damaged nga mga balay 391 milyones pesos, totally destroyed nga mga balay 305.6 milyones pesos. Ang tubo 320 milyones pesos, 17 ka mga eskwelahan nga ang kahalitan nagdadangat sa 128.7 milyones pesos. Ang noseko ko ng mga poste nga nagdangat ni sa 70.9 milyones pesos, electrical damage nga nagdangat sa 50.8 milyones pesos, water system 28.5 milyones, ibang na commercial structures 14 milyones, mga hotels kag pension houses 4.1 milyones, Kabankalan City Water District 3.7 milyones, kag environment 2.6 milyones pesos. Malapit 1 milyon ka pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sang kalayo sa duwa ka separado nga sunog nga natabo kahapon sang aga sa syudad sang Bacolod. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, las 5:30 sang aga natupok sang kalayo ang puloy-an nga ginapanag-iyahan ni Jolito King sa Celine Homes, Barangay Estefania.
Ang nasunog nga balay ang ginarkilahan man ni Ranier Shan. Nagumpisa ang kalayo sa stock room nga nahamtang malapit sa kusina. Ginabulubanta 420,000 ka pesos ang naging kahalitan sa among nga sunog. Samtang las 9:50 man kahapon sang aga, nasunog naman ang porsyon sang balay ang ginapanag-iyahan ni Jessica Timbang sa Puro Villa Baradas, Barangay Alihis, siyudad sang Bacolod. Sunog kay Legazpi, nagumpisa ang kalayo sa attic area sa ikatatlo nga panalgan, kag partially damaged naman ang iban nga bahin sa Iapulayan. Ginabulubanta naman 525,000 ka pesos ang kahalitan, gagintugas sang amo nga sunog. Sandang nakarecord naman sang 819 kabago ang kaso sang COVID-19 ang Western Visayas kahapon, kag nagdala na sa kabilugan nga 151,572. Wala naman sang may report nga nag-ayo kahapon nga adlaw. Ang total recoveries ang nagapabilin sa 140,115. Wala sa may report nga napatay bangod sa COVID-19. Ang death toll nagapabilin sa gyapon sa 4,722. Sa sining 819 kabago ang kaso sa Western Visayas, 792 diri ang local cases, 14 ang returning overseas Filipino, 12 ang locally stranded individuals, kag isa ang authorized person outside residence. Wala sang bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sang Aklan. Nagpanguna naman ang syudad sang Iloilo sa may pinakamadamo nga bago nga kaso sa COVID-19 nga nagdangat sa 282 sa diin 271 dire ang local cases. Ginasundan ini sang probinsya sang Capiz nga may 150 ka bago nga kaso sa diin 149 dire ang local cases, kay isa lamang ang returning overseas Filipino. Ang probinsya sang Negros Occidental ang may 112 ka mabago nga kaso sa COVID-19, 92 sa probinsya sang Antique, 88 sa syudad sang Bacolod, 84 sa probinsya sang Iloilo, kag 11 naman sa probinsya sang Guimaras. Patay na sa nasampuan ang isa ka lalaki sa suba nga sakop sang Purok Milagrosa sa Barangay Lagasan, syudad sang Bago. Sunog kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, nasapuan sang mga pumuluyo ang wala pa makilala tugtog karon nga lalaki nga naghamyango na sa kilid sang suba nga wala na sang kabuhi. Sa pagpangusisa sang kapulisan, ang napatay ginabulwanta yara sa 70 anyos ang edad. Wala naman sa may nakita nga foul play ang kapulisan. Gindala na sa isa ka funeral homes ang bangkay sang lalaki, kaya natalata nga ipaidalom sa post-mortem examination. Samtang nagaparaan pang ilang investigasyon sa pagkilala sa sining napatay. Arestado naman ang duha ka lalaki matapos nagmaoy kapon sa aga kag nakuhaan pa sang armas sa Sitio Salvacion, Barangay Talakagay, Banwa sang Hinubaan. Ama na aresto among Sanday Rodolfo Nicor, 28 anyos, kag Efren Mancao, 26 anyos, lunsay nagapuyo sa Sitio Bato sa among nga barangay. Sunod kay Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinubaan PNP, ang duha ka manadakpan ang ginaligan na kainom kag nagiskandalo samtang nagauyat sang armas. Nagtingwa pa nga magpalagyo ang duha matapos nakita sa maini ang pag-abot sa nagresponder ka kapulisan. Na-recover sa ila isa ka caliber 45 pistol nga may isa ka magazine kag 5 ka bala kag isa ka motorcycle Click 125. Preso karon sa custodial facility sa Hinubaan Police Station ang duha kag nagapangtubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagdumili sa paghupot sang illegal nga armas kag Comelec gun ban. Lima ka riyon sa pungsod yara karon sa critical risk sa COVID-19. Samtang bar examinations ginpaisol sa Pebrero. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habot.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations Yes, good morning. Wait lang. Nga, kundi nga mga, hindi lang, kundi sa may ngalan, maninga sa mong number na lang, ngalan ang ngalan, sa mga nag-text sa imo. Oo, may ngalan, may Basta pag nga number, di man? Hindi Daan. Kasi, sige. So, good morning, liwat, mga ka-aksyon. Si Fritzy bala. Panawagan, takaroon siya sa on-air, ginaguro. Basta hindi siya ka-monitor. Sige, karon Karon na lang siya ipanawagan. Pero try mo man daw siya nga i-contact, ha? Sige. Ari na kita sa kay Good Morning Ruby Fukihara, Jason Alegria, no? Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Vilma Dioso, watching from Royal Meadows, Subdivision Villamonte. Kay si kay Ma'am Vanessa Mayo, super cold na naman liwat dito sa ila. Gani man. Amo man gani ko kay Good day everyone. Ako balik si Ann. Kaya nag-ulan snow dito gani sa Minnesota, 6 inches ang snow. Uy, ala. Yawang ka na pala, Yawang ka na action boy. Thank you, Ma'am Van, sa Stars and Send. Solping, Marciano Bugaay, from Woodstock Subdivision, Barangay Tangub, Danny Shot, Michael John Season, good morning man, Phil Alonsagay, si Ma'am Van nag-send another 100 stars. Wow. Another pagod 100 stars. 300 stars na, kaya nag-star party na naman siya. Party stars. Si Stephen Gansa Simbit, kinatamyaw man ni Lester Ray Benitez, Kano Oreta. Good morning man. Kay Christine Minias Villalobos, kag of course kay Miss Jinky Di Alagdon, good morning and happy Monday sa imo, no? Ay, nag-ring. Kay Alagad Kevin Henry, morning dra. Kag si Beboy Villasor, good morning man. Kag Vanessa Mayo, good morning kuno kag kay Noel Amar, kag Dr. Matt Mayo, Lily King, Raymar Suato Imperial, Alma Uligon Sirela, Samar Aguilion, kag Emma Baluna Ababaw. Nag-send man si Miss Jinky sang 200 stars, salamat gid. Gary Lake Liza, mayong aga sa Imugar. Kag kay pare ko da George Liza, good morning. Jane Santos, watching from Kabugwason, Mansalingan. Kay Ma'am Vanessa Mayo, another 100 stars. Daw, apat na ka 100 stars, 400 na. Ari di sila sa Bacolod? Ari di sila. Ay, May lang good. Very good Very kinagkanto na di sila nga daan. Kaya daw mo to, nalipat ako ko mag-inform sa imo. Bago ko lang nalipat. Ay, Lipat ingit ko. ko Sino na ito nag-send mga stars? Si Ma'am Vanda. Nagdugang. Sige, 400 salamat. na gani. Wow. Apat na ka 100. Oo. Ma'am Van, Miss Jinky, sino pa ito? Sir Ray Benitez. Salamat gid sa inyong mga Si stars. Si Miss Yvonne Busal. Si Miss Yvonne Bisher, yes. Salamat gid sa mga stars. Sa mga stars for all season. Si Vilma Santos. Vilma Santos na yan. Ala, iwan na ganun. Sa Sige, Diamond Star ya, sino gana ya? Si Maricel Soriano. Of course, ang pinakasikat ay si Megastar. Megastar Sharon Cuneta na yan. Polystar. Ngaki gina yung ka-board sa inyo balay. Kung di ba yan? Ang bahay ganda yung sa bayalay. Ang ngaki ganyan kung poli mo na. Patrick Makalipsay, good morning man. Sa La Carlota, no?
Sige, okay lang Jane Santos. Salamat man for joining us sa aton sining nga programa. Mga ka-aksyon, share, like and share man kita. Yes. Sa aton nga FB live para sa ayun ba naton nga mga ka-aksyon malambot ni sila, no? Sa kay Lulit kag Jody Alagdon, Kirina Villaflor, Aldrich John Pil, Cherry Cheche, Cherilyn, Jen de Lagdon, Gracel May Villar, kag Lady Red Aliofer, Rose Villaluna, Tali, Kasanya Annabel, Rifuela, and sa tanan nga pamilya dira ni Miss Jinky sa DSB. Falling star kuno si Bia Jonathan. Ano falling star ni sayaw? Kay si Dennis Falling star. Hindi. Hindi na sa kanya si Bia Jonathan niya, Pudding Star. Correct? Pudding Star. Rockstar. Star siya ko kita mo noon. lang. Standby na lang sa mga balita national.
Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. 5 kaliyon sa pungsod ang yarakon sa Critical Case Risk Classification sa COVID-19, kalakip ng National Capital Region. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, amariyon mo ang NCR, Calabar Zone, Cavite nga ginatalakipan sang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, kag Central Luzon. Samtang may pila pa kariyon ang nakitaan na sa pagtaas sa 2-week growth rate sa mga bago kaso sa COVID-19. Sunod kay Vergere, ang trend sa COVID-19 cases sa ibang pangariyon, ang kaangay sang trend sa infeksyon sa NCR sa pag-umpisa sa pinakauling surge. Una nang ipahayag ni Vergere, nga may community transmission na sa Omicron variant sa NCR. May nakitaan nga community transmission ng Department of Health sa Omicron COVID-19 variant sa Metro Manila. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, yara sa 149,000 ang sakaron nga aktibo kaso sa Metro Manila nga posible magdoble tubto Pebrero 15. Apang naghuyang na ang pagdamo sa kaso sa Metro Manila kung sadto nagadoble ang mga kaso sa kada 2 ka adlaw. Sakaron nagalawig na ini sa 4 ka adlaw. Yara sa 17.124 ang average kina record nga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Humalin Enero 8 tubtob 14 sa diin dako ang gintaas humalin sa 6,500 sa tung una nga semana sang Enero. Liwat na ibahisol sa Korte Suprema ang 2020-2021 bar examinations nga gintalana sa Enero 23 to 25 sa baylo nakasugdan sa Supreme Court and Bank nga i-reschedule ini sa Pebrero 4 tubtob 6. Ginpahayag ni Bar Exams Chairperson Associate Justice Marvic Leonen nga masobra sa 16% sa mga magakuha ang natapikan sa COVID-19. Patag po ni Leonen, ang 16 sa 31 ka teams ang kulangon sa staff kung dayunon ang nauna nga schedule bangod sa quarantine situation sa pila nila ka mga bar personnel. Samtang, ginpanumdum naman ang mga examinees nga magpaidalo manay sa quarantine umpisa Enero 20. Epektibo sa gyapon ang nakasulat ng instructions sa naunang nga bar bulletins nga hindi man apektado sa pinakaulihing nga desisyon. Ginpadala sa mga barangay ang pila ka mga medical doctors sagod magpathag sa benepisyo nga mahatag sa bakuna sa mga wala pa ng bakunahan kontra COVID-19. Suro kay Union of Local Authorities of the Philippines kun ula President kag Quirino Governor Dakila Kua, ginatumod na sa karon sa mga kapitan ang pagpamalibad o kun ang nagapamalibad sa gihapon nga magpabakuna. Pagpathag naman ni Kua, hindi pwede nga persahon ang pumuluyo nga magpabakuna. Bagod sini mismo mga doktor gikan sa mga local government units ang ginapadala sa mga komunidad nga madamo ang wala mabakunahan agud magpathag sang maayo nga mabulig sang bakuna. Sa mga dumaraton nga balita nasyonal, ginpasakaan sang kaso sang National Bureau of Investigation ang 17 ka mga kapulisan nga involvado sa raid sa Nasugbo, Batangas atong Marso 7, 2021. Sa report sa NBI, nagwa nga puwersa ang inkuha sang raiding team ang mag-asawa nga si Ariel kag Ana Maris Evangelista sa isa ka cottage sa kilid sang Baybay. Duha pa sang NBI, hindi matuod ang report sa Philippine National Police nga nagbato sa inkwentro ang mag-asawa nga Evangelista. Ginpalayag man sang NBI nga ang pagpatay sa mag-asawang Evangelista nga kahimuan sang kapulisan ay isa ni kasahi sang extrajudicial killing nga nangin basihan sang papasaka sang kaso nga murder. Gindayaw ni Senator Christopher Bongo si Presidente Rodrigo Duterte sa pagpirma sini agud mangin isa ka layi ang Republic Act number 11643 nga nagahatag sang survivorship benefits sa nabilin nga legal nga asawa kag dependent children sa nagtaliwan nga retirado nga miyembro sa National Prosecution Service o NPS. Sa idalom sang layi makabaton sang benepisyo ang lehitimo nga asawa kag dependent children sa pagtaliwan sang retired members sang NPS. Ang author sa nasambit nga layi amo si Senator Juan Edgardo Angara, ang iban pang mga senador nga co-author amo Sunday Senate President Vicente Soto III, Majority Leader Juan Miguel Zubiri, kag Senator Sherwin Gatchalian, Emmanuel Pacquiao, Joel Villanueva, Nancy Binay, Richard Gordon, kag Panfilo Lacson. Si Senator Gordon ang principal sponsor sang layi bilang chair sang Senate Committee on Justice and Human Rights. Sa iyang co-sponsorship speech, ginapahayag ni Go nga naglaom siya nga dako ang mabulig sa mga benepisyo sa pamilya sa nagtaliwan nga prosecutor kag mahatag ang ila pagkinahanglan bisan pa nga nagtaliwan na ang ila mahal sa kabuhi.
Another 100 stars from Miss Van. Thank you, Gid. Kalima na ka 100. Pili ba ka 100? Pila na? 500. Very good in math. Ay, of course. Ano ko bala? Mathematician. Mathematician. Mathematician sa addition lang. Good morning, Manila. Kay Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay. Inyong ipamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gabon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,